Sang naibaluan niya nga mayara siya sang cancer, pensar ni anay katapusan niya na. Wala siya makahibalo, nga kadamo gali sang pwede pangayuan sang bulig. Hasta kami, sir. Never kami nag-istorya sa akong sakit. Hindi ko gusto. Hindi ko gusto istoryahan sa balay. Hindi ko gusto istoryahan. Last year lang nahibaluan ni Linda Barrera nga mayara sa sang endometrial cancer o kung cancer sa matres. Nakibot siya nga gulpi lang siya nag-bleeding kag pagkasunod nga adlaw, nag-untat naman. Nagpa-check up siya kag inpaidalom siya sa pila ka mga test kag dito na diskubrihan nga may cancer siya. Paghambal sa ko ni doktor nga kinahanglan gid ka operahan kay para hindi na siya maglapta. So amo to sir naka-decide gid ko nga mapuli ko sa Bacolod. Kay diri ari din pwede kuya sir mo. Support system. Oo, ari gid diya amo to naghambal man ako mga utod nga mapuli ka na lang di kay ari kami di compare dira. Tumandok siya sa Bacolod, pero 15 na siya katuig nga nagatinir sa Cagayan de Oro City, bangod didto na siya nagkatrabaho. Nagdesisyon siya nga magpauli sa Bacolod pero hindi niya gusto pahibaluon ang iya nga iloy sang iya nga balatian kay hindi siya luyag nga magkabalaka ini. Ang mga utod niya lang ang nakahibalo pero sang nag-atubangay na sila sang iya nga iloy, nakahibalo siya nga bisan ano niya katago, kabalo si mama niya nga may ginabatsyag siya. 5 amo man itong ginakulban ko sir kung paano ko yambal sa kong mama. Paano mo ginambal? Wala ko ginambal. Wala ko siya ginambalan. Abot, kabalo siya, siguro mother instinct sir. Kabalo siya. Paano mo nabalan niya kabalo siya? Nagambal siya sa akin, sinya nang okay ka lang. Mo lang gina siya sa akin, okay ka lang. Okay lang. Mo lang gina sir. Siguro mother instinct. Hasta ka rin sir. Never kami nag-istorya sa akong sakit. Hindi ko gusto. Hindi ko gusto istoryahan sa balay. Hindi ko gusto istoryahan. Ginoperahan siya, nagpaidalom siya sa chemotherapy. Sa kaso niya, kinahanglan niya pagid magpaidalom sa radiation para masiguro na hindi na magbalik pa ang iyang balatian. Based sa results ng surgery niya, stage 3A siya. So, yung risk na magbalik yung cancer niya dun sa area na inoperahan is significant kahit natapos na pa niya yung chemotherapy niya. Una, nagalibog ang ulo ni Linda. 25 sessions ng radiation ang kinahanglan niya. Isa man ka cancer patient ang nagmuno sa iya nga magpalapit sa Riverside, Bacolod Cancer Care Center. Nag-inquire si Linda kag nag-comply sa tanan nga mga requirements. Ang ginaproblemahan niya lang kay hubas na gid ang iya resources. Wala na siya sang kwarta. Masobra sa 300,000 pesos ang kinahanglan niya nga ipreparar. Pero bangod mayara siya sang PhilHealth ug PWD card, nagdubo ini sa 70,000 pesos. Kag sa bulig sa mga ginatawag nga navigators, nangin 8,800 pesos na lang ang iya balayran. May nag-text sa akon nga na-approve ko. So grabe gid sir yung kalipay ko. Kay siyempre at least nang may ma-cash out ka pero hindi na gina siya nga amo ginakadako. Mga 8,800 na lang sir. So 800? The whole session? The whole session na sir. Wala pag ko nabudlayan kay sila na tanan nag-process from CT simulation as nga nag-start ko. So nagkadto na lang good ko diya for CT simulation tapos after a week nag-start na ko radiation. Ano bala ang navigators? Ang Riverside Bacolod Cancer Care Center may na-assign nga mga employees nga ang role amo lang gid ang mag-assist sa mga cancer patients. Si Irene Joy Villanueva ang ginatawag nga external navigator. Siya ang nag-refer sa pasyente sa ilang nga doktor. Gina-assist niya ang pasyente sa tanan nga mga kinahanglanon nga mga dokumento kag naga-follow up man sa ila. Na sir ang after nila consultation kung hindi pa sila for example ma-convert ako na ang naga-follow up sa ila and then during sang follow up ga-ask kami na kung kamustang ila processing sang mga documents bala nga needed namon diri nga gina-request namon sa ila and then after na ako na naman ang ga-schedule sa ila kung okay na ang ila nga mga requirements so schedule naman namon sila for like for example BCT simulation so amo na siyang first gid nga procedure before sila mag-radiation.
May ginatawag pagig nga medical navigator nga amo naman ang nag-a-assist sa mga pasyente kung may mga kinahanglan pa siya nga i-undergo nga treatment antes magpaidalom sa radiation. Kag may financial navigator. Ini naman ang role ni Rename Labrador. Siya naman nag-ausisa kung bala may kapasidad o kung wala ang isa ka pasyente kag kun diin siya pwede ma-refer para mapangayuan sa bulig. So actually ang aton ginaang mga doctors ang naga-refer kung pwede ka bala makasulod dara sa amon nga house case program. No? So kung halimbawa gina-refer ka ni doctor, so i-assess ta kana, i-interview ta kana kung ano pada ang imo nga mga kung wala ka gin man bala capacity, kit may process kita na mo may mga requirements kung ang mga ginapangayo man. May mga private organizations ka government offices nga partners sa Riverside Bacolod Cancer Care Center nga pwede pangayuan sa bulig. So ang imo balaydan anang halimbawa 8,800 na lang. So kung may ceiling mo nga hindi wala agad ikasarang, so dara na mangita naman po na way kung ano naman nga mga financial assistance naman ang Pwede pagtawag. So halimbawa may mga ara kita non-government, especially ang Kadughan Foundation. Pwede So, mo siya kadughan. Anong gina-cater niya? sige. Ang aton nga Kadughan Foundation is for breast cancer na siya. So gina-refer ta ginadaang aton mga incapable nga mga patients. Pag sila ni damo, no? Sila damo sila. Kag may ara pagit kita nga Assisi Foundation, which is ang all nga case ng cancers pwede da aton i-refer. Kag mismo ang Riverside Bacolod Cancer Care Center, may kaugalingon nga charity nga nagahatag sang dalago nga diskwento sa mga pasyente. Diri naman nag-enroll si Linda. Wala magpensar si Linda nga painless ang radiation kag sa 25 ka adlaw nga balik-balik sa center daw nanging pamilya niya na ang mga tawo diri. Diri siya nakakita sang comfort zone nga bisan kada tapos sa sang iya radiation session, wala siya anay nagapauli kay nagakalipatan niya sa makadali ang iya nga mga problema. So amo na everyday do ano kay sir excited kuya sir totoo excited kuya magpabulong kay ang ambience nila kag ang people nga ari diri the best gid sir. Hindi ka gid ka feel nga ma-stress ka diri sir. Amo na kong gisa after ko radiation katambay pa ko na din. Katambay. Hindi man sir mga pila mga 30 minutes lang siguro. Amo pa ko na magpuli. Ini ang gusto nga matabo sa Riverside Bacolod Cancer Care Center nga mapahagan-hagan ang stress nga ginaatubang sa cancer patients gani may gin-assign gid nga navigators nga magabulig sa ila. Remember, cancer patient. So, for example, na-diagnose ka sa cancer, there are instances hindi mo mabaton or depressed ka, anxious. So, when they come in sa center, not only we want to help them clinically, but we want them to put at ease na hindi sila budlayan. So, that's why gina-navigate siya sa amon staff para stress-free sila. Sunod sa kay Dr. Ko, sa mga panahon nga naga-undergo sa treatment o kung naga-undergo sa radiation ang pasyente, dako nga bulig nga mabuhinan ang iyang stress. Kag, ang iban, wala makahibalo kung diin mangayo sa bulig. Ganit dako nga bulig kung may maka-assist man sa ila. Dako abi ang epekto sang stress sa isa ka pasyente. So it's important for them to know na hindi pa rin hopeless. Marami actually mga ahensya dyan, both private and public, na naghahatag ng bulig financially. If not financially, they support you, pointing you towards yung mga ibang support groups na patients na have survived yung specific type ng cancer that they have. Ang Riverside Bacolod Cancer Care Center nagabaton gani subong pati mga pasyente gikan sa Negros Oriental, pati sa mga tiliniran nga facility sa pasyente, nagabulig man sila sa pag-refer. All aspect, externally, gina-navigate, financially, and then clinical. Okay, and this is really a big help sa amon mga patients, especially that we cater patients not only in the Occidental, but pati sa Oriental. So we all know that those patients nga medyo layo, they also need shelter or accommodation. So even our navigators take an extra mile to help them navigate on that. Sa October, natapos ni Linda ang irradiation. Nagabalik-balik na lang siya para mga musta sa mga staff ng center. Sa natabo sa iya, sunod sa iya natestingan gid kung ano kahugot ang iya nga pagtuo. Kagbangod sang masakit, nadayon ang madugay niya na nga ginaplano nga hindi madayon-dayon. Ang magpauli sa Bacolod kag updan ang yailoy nga nagaedad na.
Kung wala siya nagkabalatian, wala niya gid mapulian ang iya nga iloy. Kay before pa na sir, hambal ko daan, mapuli gid kuya kay mama. Mapuli gid kuya whatever. Mapuli gid kuya galing kay siguro nadugayan lang gid siya bla sir. Siyempre for 15 years nga kisalang ko kapuli once a year. Mamula na bla sir. Siguro basi dito amo na siguro to sir ang sign. Yung tuktok yagi ko nga puli ka na kay permit ko kambal mo. Dapat before mag 70 dapat nakapuli na ko kay mama. Nag 71 na siya, nag 72 wala pa ko kapuli. Siguro dito ya ko guro gintap nga oy puli ka na. Dito gid sir. Do dira gid ang start. Sa January, natala na siya magbalik sa iya nga doktor para sa follow-up check-up niya. Ini ang ginahulat niya para makadesisyon kung bala mabalik siya sa pagtrabaho o kung magnegosyo na lang. Kung ano man ang mapilian niya suno sa iya, ginapasalamatan niya nga balik na sa normal ang tanan niya nga panggawi.